Layag ni Espinido nga posible ang mga pulisman ang magpatay sa iya. Isa si Espinido sa masobra 300 ka mga pulis na ginkaka sa pwesto bangod sa ginaligar imbobado sa illegal nga droga. Madumduman pila ka beses man nga gindayaw ni Duterte si Espinido bangod sa ginapatigan nga operasyon sa mga ginaligar drug lord ni San Jose City Mayor Reynaldo Parohinog kag Albuera City Mayor Rolando Espinosa. Parehas nga napatay sa Parohinog kag Espinosa sa drug operations. Dismayado naman ang pamunuan sa Philippine National Police sa ginhimo nga press conference ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa atong Miyerkules diri sa syudad sang Bacolod. Sunod kay PNP Chief General Archie Gamboa, mahimo maimbestigahan si Espinido bangod sa hindi pagsunod sa gag order sang PNP. Kalakip si Espinido sa 357 ka mga pulis nga yara sa drugs watch list kag may gag order sa ila ang pamunuan sang PNP. Sunod kay Gamboa, natala naman sila nga magpagawa sang social media protocol sa ilang nga hanay. Sa iyang pagatubang sa media, ginpahayag ni Espinido nga mahimo politiko ang yara sa likod sa pagkalakip sang iyang ngalan sa listahan. Ginsiguro man sinay nga matinlo ang iyang konsensya kag integridad. Naiwaluan ang pangayo pasampasaylo si Espinido sa iyang mga superiors bawod sa pagpahayag sa publiko sang iya nga reaksyon. Isa ka adlaw matapos nagpalayag si Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga may kapaslawan sa intelligence sa drugs watch list. Ginpahayag ni Philippine National Police ug PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa nga ilan na lamang sulbaron sa sulod mismo sang ila organisasyon. Sunod kay Gamboa, general instruction sa mga kapolisan nga nalakip sa drugs watch list nga wala sang anuman nga ipalayag angod sa among nga isyu samtang nagapadayon pa ang validation. Una na Sa adlaw sang Domingo, Pebrero 23, sa isa ka press briefing, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga isakay ang mga Pilipino sa duwa ka aeroplano padulong sa Haribon Hangar Clark Air Base. Matapos maproseso ang immigration procedures, ipasakyo naman ang mga Pinoy sa mga bus padulong sa New Clark City sa Kapas Tarlac para ipaidalom sa quarantine. Sunod pa sa Tiglicom, napulo ka team gikan sa isa ka ospital ang nagboluntaryo para magbulig sa quarantine procedure sa mga Pinoy. Sa record, 538 tanan ka Pinoy ang yara sa cruise ship, sa din 531 diri ang mga crew members samtang 7 ang pasahero. Ginpahayag ni Duque nga hindi pa masiguro kung pila ka Pinoy sa cruise ship ang ma-repatriate bangod depende pa ini kung may luyag magtener sa barko. Samtang hindi lakip sa mga papulion nga Pinoy ang mayara sang sintomas sang COVID-19. Patag ni Duque, kinahanglan nila usisaon kay i-treat ang nagpositibo nga Pinoy nga yara karon sa ospital didto sa Japan. ginpaidalom naman sa state of calamity ang Kalasyaw, Pangasinan bangod sang padayon nga paglaptas ng African Swine Fever o kon ASF. Sadtong Lunes, ang banwa ang nagpasar sa resolusyon nga nagadeklara sa state of calamity base man sa rekomendasyon sa municipal agriculturist. Sunod kay Vice Mayor Mahadiva Das Medina, ang mga deklarasyon ang magapasiguro nga ang lokal nga gobyerno ang magahatag sang bulig sa mga apektado nga hog traders kag sundon ang pagsulundan na gudmatap ng paglaptas sang swine disease. Ang kabanwahanan sa Mapandan, Bayambang, Binmali, Malasiki, kag syudad sang San Carlos ang una nga nagdeklarar sang state of calamity bangod sa ASF. Sa nabaluan, dinibo na ka mga baboy ang ginpamatay sa bugos nga Pilipinas bilang kabahin sang tikang agud matap na ang paglaptas sang amo nga balatian. Gin-promote na ang 182 ka personnel sa Philippine Coast Guard. Ginpatigan ng shakedown ceremony sa Manila adlaw sang Miyerkules. Ginpangurahan ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Joel Garcia ang donning of ranks sa 17 ka Master Chief Petty Officers, 41 ka Senior Chief Petty Officers, kag 126 ka Chief Petty Officers. Ginhinyo ni Garcia ang mabago na promote ng personal sa ahensya nga dapat mangin conscious kung paano i-conduct ang ilang kagulingon bilang mga public servants. Doon pa, dapat man nga ila i-share ang ilang mga natunan sa iban nila nga mga kaupdanan. Palayag pa ni Garcia, dapat mapabilin ang disiplina tubtob nga isla ang magretiro. Sa dugang nga mga balita national, nadakpan ang 4 ka mga Chinese national kag isa ka Pinoy bangod sa ginalegar pagkidnap sa isa man ka Chinese national sa isa ka hotel sa syudad sang Pasay. Ang mga suspect ang ginkilala nga sanday Dong Diang, Lu Lihu, Zhang Xiaolin, Yil Jintao kag Ann Michelle Melendez. Sunod sa kapulisan, ginabduct sa mga suspect ang isa ka babae nga sa nagligad nga Pebrero 11, 2020.
Duha ka adlaw matapos ang insidente, nagpangayo sang bulig ang partner sang biktima sa National Bureau of Immigration. Kasunod nga ginalegar nagdemanda ang mga kidnappers sang 40 milyones pesos nga ransom money. Sunod sa partners, ang biktima ila nahatag ang kwarta kag nahilway ang biktima. Gin-raid sa kapulisan ng hotel room sa mga suspect sa adlaw nga ginhilway ang biktima. Nagpamalibad ang mga suspect nga magpagawa sang statement matapos sila ang ginaresto. Ang mga suspect sa karon nagyara sa kustodiya sang NBI kag ginpasakana sang kaso sa Office of the City Prosecutor sa siyudad sang Pasay. Ipaidanom naman sa lifestyle check ang tanan ng opisyal nga empleyado sa Department of Justice para mamintinar ang transparency kay accountability sa ilang trabaho. Sunod kay DOJ spokesperson Undersecretary Mark Perete, wala sa specific nga parameters nga sa lingkod anong nga ranggo ipaidalom sa lifestyle check. Duha man ni Perete ang pag-review sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung saan ang panugod sang lifestyle check nga posible patigayunon. Gina pagkamalaot sa karon sa Bureau of Immigration, isa ka attached agency sang DOJ kasunod sa ginelegar pastilla scheme o kung illegal nga pagsulod sa mga Chinese national sa pungsod. Ginpaatag ni Perete, limitado naman ang ilang jurisdiksyon sa isa pa nila ka-attached agency nga Bureau of Corrections sa pagpatigayon sang lifestyle check. Sa katapusan nga balita national, ginaduso sa pila ka mga kongresista nga ma-institutionalize ang opisina sang Presidential Advisor for Flagship Programs and Projects sang gobyerno nga separado nga Bases Conversion and Development Authority. Sunod kay Northern Samar Representative Paul Daza kag Pampanga Representative Aurelio Gonzales, nagakadapat nga may kaugalingon nga pondo ang agensya kag mapadasig ang mga flagship projects sa Duterte administration. Ginaduso sa mining nga himuon permanente nga opisina ang Presidential Advisor for Flagship Programs and Projects. Bangod wala labot nga wala sang kaugalingon nga resources, tunga pa sila sang budget sang BCDA. Kung may kaugalingon nga opisina, masiguro nga bisan pa mailisan administrasyon magapadaan ang na-schedule nga mga infrastructure projects sang nasambit nga gobyerno. Sa karon may isa kagatos ka flagship kon legacy projects ang Duterte administration sa diin 44 sa Maini ang ginalauman nga makumpleto sa pagtapos sang termino ni Duterte. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:28, ang mighty naman ang alkaline ng vitamin C sa problema natin sa allergies. May mataas ini nga antihistamine properties. Ginapanubo ang histamine level sa imong lawas para nga makontrol ang allergies. Sa mga pilas yan makadugay mag-ayo, makatong-katong sa imong panit, mag-mighty C na ang alkaline ng vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyong balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.